pagpamalandong kaopod ni Jesus sa iya pulong. Tanan pagbuligi mga maluya, kag di paglimuti ang pulong niya. Butang kasing tiyon sa pagbalaan, kalibutan karon may katalagman. Tulog ka kay Jesus, sunda siya lamang. Niyan mga tinubos di magdalalang. Butang kasing tiyon sa pagbalaan, siya imo nga sundon sa butang tanan. Bisan sa kasubukon sa kalipay, siya ang magamandutanan nga bagay. Butang kasing tiyon pagpamalandong, siya imo nga tamdon pagpakalinong.